Talatapan sang BIR sa syudad sang Ruhas, Capiz, liwat nga napuhag sang bomb threat. Nakabaton sang pamahog ang isa ka empleyado paagi sa text nga may gintanom nga bomba sa sulod sang opisina. Ginpagwa ang mga empleyado kag temporaryo nga naguntat ang transaksyon. Gilayon nga nagresponde ang otoridad kag ginkordon ang lugar. Natapos ang inspeksyon nga wala sang nakita nga bomba. Wala nagpamati sang ginsaway sang tanod si Jessica Macho sa baylog ginlagas nga may dala nga patalom si Barangay Tanod Federico Marbebe. Gani gilayon nagkuha sang pukakhang si Marbebe kag gintiro si Camacho. Natabo ang insidente sa Barangay Kalmay, Haniway, Iloilo nagligad nga gabi. Pila sa tiyan ang naagom sang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. Wala ma-recover ang armas luthang nga gingamit sang tanod. Gilayon nga nagsungka si Marbebe nga nagapabilin nga napreso. Patay ang 37 anyos nga si Alan Nabyong matapos matiruhan sang nagresponde nga pulis sang ini ang nagmaoy sa ilapuluyan sa sitio Libas, Barangay Alas-As, Madalag, Aklan. Suno sa Madalag Pulis, nakabaton sila sa impormasyon nga tuman kahubog ang lalaki kag ginlagas sini sang pinangon ang iailoy kag utod. Gintuyo man sini nga labon ang nagresponde nga pulis, gani gintiro ini sa tiil kag abaga. Suno sa asawa sang lalaki masami ini nga nagamaoy kag nagatugas sang gamo kon makainom. Apat ka hindi pa makilalaan nga persona ang ginatudlo responsable sa kamatayon sang 38 anyos nga si John Paul Sola, residente sa Barangay Talubangi, Kabangkalan City, Negros Occidental. Natabo ang pagpanglutang sa Santa Isabel, Barangay Kamansi, samtang ginamaniho sang biktima ang iya salakyan. Madamo sang anggulo nga ginalantaw ang kapulisan sa pag-ambush sa biktima, kag isa diri ang posibleng away sa duta.